Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:02. This time check is brought to you by ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Check is brought to you by Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ang mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, 5 ka miyembro sang pamilya sa Banwasang Manapla naglapas sa pagsulundan sa maritime border. duha ka mga probable COVID-19 patients nga napatay sa syudad sang Bacolod nagnegatibo sa virus. Sa balita nasyonal, US nagtanyag bulig sa Pilipinas para sa away kontra COVID-19. Privacy sa mga nagpositibo sa COVID-19 ginpasiguro sang DILG. Sa balita international, Singapore ginpalawig pa tubtob Hunyo 1 ang ilang partial lockdown. Sa balita sa sports, kompanya nga tag-iya sang helicopter sa Kobe Bryant crash ginkasuhan sang pamilya sang 4 ka mga biktima. Balita Entertainment, Piolo Pascual may panawagan sa iya mga fans. Samtang sa balita espesyal at pag-istoryahan ng mga tips sa good masulit ang pag-online shopping bisan nga may COVID-19 pandemic. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bulog-Gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Abril 22, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang kabugusan sa Visayas, Palawan ka Occidental Mindoro makaangkon sang magalumon nga kalangitan kag may lulapta nga pag-ulan bangod man sa easterlies o kon localized thunderstorms. Ang kasarangan tubtub mabasgo nga paghuyop sang hangin gikan sa nasidlangan padulong sa naminan nasidlangan ang magaluntad sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro kag may kasarangan tubtub mabasgo nga pagdapya sang balod. Sa siyudad sang Bacolod, ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius, kasamtang ang pinakamainit mabatyagan naman sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas ka Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:07. Sa detalye na sang mga balita lokal. Under monitoring sa karon ang 5 ka miyembro sang pamilya sa Banwasang Manapla
matapos na naglapas ang Maritime Border Rules samtang nagapadayon ang Modified Community Quarantine sa probinsya sang Negros Occidental. Sa local Lieutenant Commander Johnson Benamin sang Philippine Coast Guard Negros, sa report nga ilan namaton, mga isaw kung 2 ka bulan na ang nakaligad kag wala pa sang COVID-19 sa Negros sa nagkadto sa Punta Bure, sakop sang Ahoy, Iloilo, ang mag-Iloy apang nibaluan nga nagdesisyon nga magpauli sa Manapla sa Abril 18, rason nga ginsugat sang padre di pamilya sang iyatiyo kasang isa pa ka persona. Naibaluan, ginpahibalo sang kaingod nila ang mga opisyal sa barangay sa pag-abot sa mga himata, rason nga gilayon sila ginkuhaan sang temperatura kagin pathagan sang iban pa nga pagsulundan nga ilasundon base man sa protocol nga napatuman sang Department of Health. Nagapangabay si Benamin nga mangin mabinantayon ang tanan nga tao kag buligan sa pagbantay ang Coast Guard kay iban nga force multipliers agud wala sang partikular nga makagwa sulod sa isla sang Negros para malikawan ang paglaptas sang makamamatay nga COVID-19. Ginklaro sang utod ni patient number 2 ang pila ka mga impormasyon nga nagwa may angot sa travel history sini. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpayag sang utod nga Marso 15 nagpauli siya patient number 2 sakay sa isa ka Roro vessel halin sa Iloilo tuhay sa unang report nga Marso 13 ini nagabot sa Negros Occidental takna sa 8 sing gabi. Matuod sunod sa utod ni patient number 2 nga nagpauli ini sa pulian sang iya ginikanan sa East Home Subdivision, Barangay Stefania, Syudad sang Bacolod, kag nakasugilanon pa ang ginikanan nga nasunod ang physical distancing. Nagtulog si patient number 2 sa sala kag mga ginabulubang tala 5 sang kagahon nagpauli na ini sa banwa sang La Castellana sakay sa single nga motorsiklo o kon sa motorsiklo. Pagpahayag sang utod wala na sa iban pa nga nakahibalo o kon nakaistorya si patient number 2 magluwa sa asawa kag bata sini nga lunsay naman nagnegatibo sa COVID-19. Wala pa sang ideya ang utod ni patient number 2 sa rason kun nga wala nakabutang ang ngalan sini sa manifesto sang Banago Port. Nagapanawagan karon ang utod ni COVID patient number 2 kung mahimo untatan ang pagpalaptas ang sala nga impormasyon angot sa travel history kag sitwasyon sang utod sini. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpabutyag sang utod ni patient number 2 nga madamo sang nagapalaptas sa mga impormasyon sa social media nga nagatuga sang panic sa kadamaan. Ginpabutyag man sang utod nga nakabaton ini sang report nga mayara sang nagpalaptas sang picture ni patient number 2 sa social media nga ginkakugmat naman karon sang pamilya. Pangabay sang pamilya ni COVID patient number 2 ang paghangop sang publiko sa sitwasyon sa ila himata. Ginkumpirmar sang utod nga yara karon sa isa ka isolation center sa banwa sang La Castellana ang iyas nga utod kag yara naman sa estable nga kondisyon. Nagnegatibo naman sa virus ang duha ka mga lalaki nga nagtaliwan sa Bacolod kay ginakabig sadto nga probable sa COVID-19. Inisunod kay Vice Mayor Elcid Familiaran base man sa datos gikan kay Dr. Grace Tan, spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19. Negatibo sa virus ang 67 anyos nga lalaki nga napatay nagligad nga Abril 10 kag 35 anyos nga lalaki nga napatay nagligad nga Abril 12. Sunod kay Tan, may 7 pa ka mga probable COVID-19 ang napatay pero pending pang resulta sa ila swab test. Ini ang ginkalakipan sang 66 anyos nga babayi, 69 anyos nga lalaki, 31 anyos nga lalaki, 22 anyos nga lalaki, 30 anyos nga lalaki, 68 anyos nga lalaki, kag 62 anyos nga lalaki. May napulo naman kamatao nga ginakabig probable COVID-19 ang admitted karon sa hospital niyang ginakalakipan sang 7 ka babayi kag 3 ka lalaki nga tanan wala sang travel history kag wala man sa exposure sa COVID-19 na patient. Sa nabaluan automatic nga ginakabig nga probable COVID-19 ang mga persona nga magkadto sa hospital nga mayara sang respiratory problem. 8 sa 31 ka mga local government units sa Negros Occidental ang wala na sang persons under monitoring, samtang 4 na lang ang mayara sang patients under investigation. Sa report ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang sa virtual conference sa Patigayon, ang banwa sang Binalbagan, Candoni, Kawayan, Ilog, Isabela, Valladolid, kag siyudad sa Victoria sa siyudad Sambago, ang wala na sa may na-record nga PUM, samtang ang mga LGUs nga may PUIs, amo ang banwa sang Calatrava nga may duha, kag tag isa naman sa banwa sang Kawayan, Ibi Magalona, kag siyudad sang Cadiz.
Suno kay tumimbang sa 229 ka swab specimen ng ipadala sa West Visayas Medical Center. 68 ang may pending pang resulta. 559 ang nagnegatibo kag duwa naman ang positibo. Nga ang una ang nagikan sa Banwas ang ibi magana karon nagnegatibo na sa virus ang bagong kaso sa Banwas sa Castellana. Palayag ni tumimbang, may 39 ka mga PUM sa Banwas sa Castellana nga ginkuhaan sang swab specimen nga mo ang naka-close contact sang 43 anyos nga lalaki nga nagpositibo sa barangay nato sa Banwas sang Castellana. Sa karon, nagdangat na sa 641 ang mga persons under monitoring sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapakigangot na ang Kapitolyo Provincial sa Western Visayas Medical Center sa Iloilo kag Department of Health Region 6 agod ma-improve ang delivery kag tracking sang swab test nga ginkuha gikan diri sa probinsya sang Negros Occidental. Suno kay Anay Congressman Albi Benitez, may gina-set up sa karon nga bag-o nga sistema ang ahensya sa pagpadasig sa mga resulta kag posible may baluan hindi magsobra sa duha ka adlaw. Samtang ginpahayag naman ni Provincial Consultant Benitez nga may team gikan sa Manila ang mag-aabot sa Huwebes para magpatigan sa inspeksyon sa laboratorio sang Teresita Halandon ni Provincial Hospital nga plano himuon bilang polymerase chain reaction testing lab sang probinsya sang Negros Occidental. Ginalauman ni Benitez nga matigayon nga maprubahan ang mga testing lab agud mas mapadasig kag mahapos sa paghibalo sa resulta sa manakuan sang swab specimen. Gintugyanan ni Mayor Evilio Lino Diaz, si City Councilor Archie Baribar, City Development Council Vice Chairman George Sulueta, kag isa ka doktor para magtukod sang grupo nga magtuon kung ano ang posible matabo sa syudad sang Bacolod pagkatapos ang enhanced community quarantine sa Abril 30. Ginpahayag ni Leonardia ang nga grupo ang magatuon sa transition halin sa ECQ pagkanto sa posible masunod nga quarantine igapatuman kag ini ang mahibuluan lamang depende sa matabo karon tubtub magtakop ang Abril 30. Sunod sa alkalde, wala pa siguro kung ano ang matabo sa masunod nga may adlaw. Apang iya ginapasalamatan nga wala sang bago nga COVID-19 cases nga na-record sa Bacolod umpisa sa Abril 5. Doon pa ni Leonardia, nagalala ang sitwasyon sa Iloilo bagud madugay ang pagginuwa sang resulta sang test kag may nabaton ini nga impormasyon nga inaligar manubo sa 100 ang sarang COVID-19 test nga ila mapatigayon. Suno pa kay Leonardia, hindi patiun para magselebrar kag dapat padayunon nga mangin mabinantayon ang pagpakig-away kontra COVID-19. In the meantime, dito sa aton, I've asked Councilor Archie Baribar and Mr. George Lueta, Dr. Sama, to organize a group that will, already study the transition between our ECQ now and probably another kind of quarantine in the next. Aminado si Negros Occidental Governor Eugenio Aksyon nga mabudlayan ang mga local government units sa LGU sa probinsya kung palawigon pa ang ginapatuman nga enhanced community quarantine kung ECQ. Sa pahayag ni Aksyon sa ginpatigan nga virtual conference, hindi sufisyente ang budget sa kada LGU. Dugang pa hindi lang Negros kundi ang tanan nga local government units sa pungsod ang may kabudlayan bukod kinahanglan nga magpadayon sila sa paghatag man sa bulig sa ilan na sakupan. Apang ginpahayag ni Aksyon nga kung kinahanglan nga ipabilin ng ECQ para sa safety sang tanan, ipabilin ini sang provincial government. Napaslawan ang 62 ka manegranse nga na-stranded nga pasahero sa Manila nga pagpauli kahapon sa Negros Occidental. Sa virtual conference, ipatigan sa gobyerno provincial, ginpahayag ni Governor Eugenio Aksyon nga wala makasakay ang mga stranded passengers bangod nag-require ang Interagency Task Force sa National sa IATF clearance nga wala man ginapangayo sa mga nagliligad. Duwa pa nila Aksyon, yara na sa airport ang mga pasahero, kaya nagahulat na lang sang scheduled flight apang las 3 kahapon sa hapon na nila nabaton ang clearance gikan sa IATF kag aeroplano nga ilasakyan kung tani ang may mga cargo nga dapat na ipadala rason nga nagbiyahe ini sa gintalan ng oras kag nabayaan ang mga pasahero. Yung klaro naman ni Incident Management Team Commander Dr. Jonathan Lobaton nga ang clearance ang inhatag ang para lamang sa nasambit nga flight kag kun may mga masunod pa nga repatriation, kinahanglan liwat nila nga magkuha sang clearance gikan sa IATF. Our next the passengers were already on board the bus of Cebu Pacific, just waiting to go up the plane, and they were held up because they required the
IATF clearance. This was never asked before. Preparado na ang syudad kag ang kapulisan sa pagpatuman sa number coding scheme sa masalakyan nga may provincial car pass o kon PCP umpisa subong adlaw Abril 22. Ini matapos ginpaydalom ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan upod si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran sa orientation ng kapulisan nga magabantay sa mga borders sa kag checkpoint sa Bacolod. Ang mga salakyan nga may PCP kag ang plate number ang nagatapos sa 1, 3, 5, 7 kag 9 ang makasulod sa Bacolod sa adlaw sang Lunes, Miyerkules kag Biyernes. Ang masalakyan nga may PCP kag ang plate number ang nagatapos sa 0, 2, 4, 6 kag 8 ang makasulod sa Bacolod sa Martes, Huwebes kag Sabado. Suspendido ang PCP sa adlaw sang Domingo samtang exempted sa sininga pulisa ang mga frontliners, government employee kag sa tion sang emerhensya. Una na ginapahayag ni Mayor Evilio Nerdia nga tuyo sini nga malimitahan ang hulag sa matao nga mangilimitado ang pagsulod sa masalakyan sa Bacolod. Oo, ng Executive Order 30. We will start implementing it tomorrow. Yes, ang PCP is the provincial car pass, no. Ang aton sini, ang purpose sini is this is simply for transit. Bahin sa ang pahayag ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:19. Sa ato naman mga ka-aksyon na mahilig bala sa kape, ginarekomendar natin sa inyo ining black coffee. Makapanubo sang risgo sa aton nga kung sa risgo sang Alzheimer's disease kag Parkinson's disease. Friendly pa ni siya, nami pa ni siya para sa aton nga atay. Kag nagapanubo pa sa aton nga risgo nga magka-diabetes. Amo na nga ang black coffee. Black coffee ang aton girekomendar sa inyo kag mayara pa iniiya nga mangosteen. Amo lang ni siya ang black coffee nga may mangosteen. Ang mani sa aton nga weight loss kag dula balasang sining problema naton nga daw dali kita daw kamalipaton sa aton nan makabulig dira ang Dr. Alfred lang nga black coffee nga mayara sang mangosteen. Kag para naman sa complete management sa inyong mga liver detox, mag-DTX 500 capsules sa kada adlaw ka nagatinlo sang atong dugo kag atay. Ini man mayara sang active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Kag pwede nga deliver sa inyo puloy-an pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. US nagtanyag bulig sa Pilipinas para sa away kontra COVID-19. Samtang privacy sa mga nagpositibo sa COVID-19 ginpasiguro sang DILG. Ang ato na kapanguna ng mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede
Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari... Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:24. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred. Kaagsato naman mga kaaksyon, likaw sa balatian, ariho ang life mandar sa inyo, importante gali ang D3, ang vitamin D3 sa aton nga lawas. Kaya muna siya ang nagabukas sang mga receptor sa aton lawas, nagapa-activate sang tanan naton dira nga function sa aton sini nga lawas, amuna nga magabako ng aton lawas, makalikaw kita sa pagtapik sang balatian, especially ang cancer. Ang life vitamin hormone gin-classify nga may therapeutic effect. But silingon bulong gini siya. Amo na kabisan ang aton nga mga medical doctors gina-recommend nila ining life extension. Isita karon mga adlaw mga aksyon sa Life Extension Clinic dira sa may GH Taman Building sa may Dalan Lacson Kililas ng DHL lapit sa Burgos Lacson. Mayara nga 10% discount sa mga produkto sang Life bisita lang kita dira, may libre pa kita dira nga medical check-up upod sa aton nga mga medical doctors. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:25. Detalya na sang mga balita nasyonal. Nagtanyag si US President Donald Trump sang dugang nga bulig sa Pilipinas para sa pagig-away kontra COVID-19. Sa statement ng US Embassy, ginhimo ni Trump ang tanyag sa yasining pag-istorya sa telepono kay Presidente Rodrigo Duterte sa Abril 19. Nasaad sa statement nga nagsugot ang sugtanay ang duha ka presidente nga padayon nga magatrabaho bilang madugay na kalyado sa pagtapna sang COVID-19, makaluwas ang kabuhi kag mabalik ang global economic strength. Wala pa nakahibalo si Presidential Spokesman Harry Roque sa detalye angot sa posibleng bulig sa Estados Unidos para sa pungsod. Nagligad nga Marso, ginanunsyo sang US nga maghatag ini sa Pilipinas sang malapit 204 milyones pesos bilang bulig para masolusyonan ang COVID-19 sa pungsod. Ngayon pa siguro sa Department of Interior and Local Government ang privacy sa mga ginasuspetsahan positibo sa COVID-19 sa panahon nga ginapatigayon ang contact tracing. Ginpahayag ni DILG Undersecretary kag Spokesman Jonathan Malaya nga ginasulod sa ahensyang direktiba sa task force nga mga national government-enabled, LGU-led kag people-centered response ang contact tracing. Dugang panimalaya nga ginasiguro man sa ahensyang privacy sa mga persona nga malakip sa contact tracing kag iban pa nga ginahimo sa mga health personnel. Liwat nga nangabay si Malaya sa publiko nga hindi magbutig sa kondisyon sa kayong lawas bangod hindi lahog-lahog ang balatian. Dapat man ipabilin ang enhanced community quarantine tubtob wala pa nagadasig ang proseso sa pungsod sa COVID-19 testing kag contact tracing. Ginpahayag ni Albay Representative Joey Salceda nga tuman kadelikado nga dulaon ang quarantine kung maramos ang COVID-19 positive nga wala pa nakilalaan kag wala pa na-isolate. Sunod kay Salceda, bisan pa nga nagahuyang ang ekonomiya, magapabilin ang problema kung hindi makontrol ang paglaptas ang balatian. Sa karon sunod kay Salceda, ang movements ng tao lamang ina-control samtang ang virus mismo ang hindi pa kontrolado.
Masobra na sa 58,000 ang napatigayon nga COVID-19 testing sa Pilipinas. Sa virtual presser, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga tubtob lasay sa gabi Abril 20 nakapatigayon sa individual test sa 58,032 ka mga tao sa pungsod. Base sa datos, 7,547 kung 13% ang nagwa nga positibo sa balatian kag 50,471 naman o kung 86.9% ang nagnegatibo. Ginklaro ni Verriere nga mas mataas ang total positive test kits ikumparar sa total confirmed case bangod sa nag-agi pa sa case validation and processing. Kung naka-admit sa hospital ang pasyente, ginapatigan ang repeat test para mabaluan kung positibo sa balatian o kung hilabay na. Nag-scale down o kung nagbuhin ang laboratory operations sa Research Institute for Tropical Medicine o kung RITM matapos nga positibo sa COVID-19 ang 43 nila ka mga empleyado. Sa ginpagwa nga statement sang RITM, ini ang tuyo nga ma-check kag ma-test ang tanan nga mga personnel sa ospital kag magkapatigayon sang decontamination sa mga pasilidad. Sunod sa RITM, ang downsizing sa operasyon ang inapaabot nga magalawig dubdub sa Biyernes nga adlaw. Nagpasiguro naman si RITM Director Celia Carlos nga ang mga laboratorio lamang ang apektado samtang full swing sa gihapon ang operasyon sa ospital. Sa karon kapin 5,000 ka specimen para sa COVID-19 confirmation ang wala pa natapos nga test. Nagapabilin nga positibo ang RITM nga ang backlog ang matapos matubtob sa katapusan sa Abril. Kasunod nga kanamuon sa mga specimen nga pagdalon sa ospital, ang iba na sa masunod nga mga inadlaw. Bayar na sa masobra 3,000 ka quarantine facilities nationwide para sa suspected cases ng COVID-19. Ginpahayag ni Secretary Carlito Galvez Jr. ang Chief Implementer sa COVID-19 response ng gobyerno nga mayara sa 3,052 ka quarantine facilities sa bugos nga Pilipinas nga sara makaakomodar sa 211,434 ka pasyente. Samtang ang unang batch sang 900,000 ka polymerase chain reaction test kits kag 2 milyones ka rapid test kits magaabot subong nga semana. Dugang pa ni Galvez, dako ang bulig sa plano sang Philippine Red Cross nga magabukas ang 20 ka COVID-19 testing centers nationwide para malambot ang target sang pungsod nga makatest sa masobra 1 ka milyon ka mga Pinoy. Ginpahayag naman sang Department of Health nga ang mahimo pagdoble sa kadamuon sang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 ang nabuhinan sang tunga bangod sa ginpatuman nga Luzon-wide Enhanced Community Quarantine. Sa record sang DOH, sa masobra 1 ka bulan humalin sang indeklarar ang ECQ sang Marso 17, naghagan-hagan ang kaso sang kumpirmado sa COVID-19 sa sulod sang 5 ka adlaw kung ikumparar sa nagliligad. Sunod kay DOH Undersecretary Maria Rosario Verriere, maayo ini nga improvement apang ginpangamuyo sini nga magnubo pa ang kaso. Ginaduso sang presidente sang Government Service Insurance System ang dugang nga 30 ka adlaw nga paid leave credits sa mga government employees nga na-infect sang COVID-19. Ginhimo ni GSIS President Rolando Macasait ang suwestyon bilang sabat sa consolidated proposals nanday Albay, Representative Joey Salceda kag Marikina City Representative Stella Kimbo agud mapungga ng impact nga natugas ang COVID-19 crisis sa ekonomiya sang Pilipinas. Base sa proposal nga may titulo Philippine Economic Recovery Act, ang GSIS kag SSS ang maghahatag sa employee compensation sa mga business entitles kag government agencies nga naapektuhan sa COVID-19 crisis pagi sa paghatag sa paid sick leaves sa mga empleyado nga infected. Ginpasiguro naman ni Education Undersecretary for Finance Annalyn Sevilla nga ang 13th month pay sa mga manunudlo ang handa nga i-release sa Mayo 15. Sa televised briefing, ginpahayag ni Sevilla nga magluwas sa 13th month pay, advance man sadto nga na-release ang sweldo sa mga empleyado para sa bulan sang Marso kag Abril, bangod sang financial impact nga nadulot sa ginimplementar nga enhanced community quarantine para mapungga ng mahimo paglaptas ang COVID-19. Sunod pa kay Sevilla nga ang clothing allowance para sa ilang empleyado ang una na nga ginhatag. Duwan pa ni Sevilla nga ang performance-based bonus para sa mga manunudlo ang inaproseso naman sa karon. Nagpakikangot ng DepEd sa mga concerned sectors para sa implementasyon sang moratorium sa salary deduction sa mga manunudlo bangod sa ilang loan. Paatag ni Sevilla, ang loan terms ang iga-extend man.
Ginpahayag naman ni Africa sang Ibon Foundation nga kapin 13.6 milyones ka mga low-income Filipino families ang mag-aantos sang gutom bangod sa delayed nga distribusyon sa emergency cash assistance sang gobyerno masobre sa kabulan na ng kaligad matapos ginpatuman ang enhanced community quarantine kon ECQ. Ginpunto ni Africa nga bisan pa ginatagan sa emergency powers ang presidente manubo sa gihapon sa isa sa apat o kon 24% gid lamang sang 18 milyones nga target beneficiaries ang nalabutan sang 5,000 tubtub 8,000 pesos nga cash subsidy base man sa 4th weekly report sa Kongreso ni Presidente Rodrigo Duterte. Samtang agud ma-address ang projected health economic impacts ng health crisis, ang Kongreso nagpasal sang Barihan to Heal as One Act nagligad nga bulan sa diin tuyo sini nga mapasiguro nga wala sang kasablagan sa pag-release sang budget sang gobyerno para sa COVID-19 response. Sa mga duga ba naton nga balita nasyonal, ginapangabahay ni Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez kay Presidente Rodrigo Duterte nga i-extend ang serbisyo sa mga contractual employees sa gobyerno tubtob sa katapusan sa tuig sa panahon nga ang pungsod padayon nagatinguha nga mapungga ng paglaptas ang COVID-19. Sa sulat nga ipadala sa Presidente, ginpahayag ni Rodriguez nga may 700,000 ka personnel nga mga job orders o contract of service ang nakabalaka sa mahimo pag-terminate sa ila bangod sa COVID-19 situation. Duha man ni Rodriguez nga nasambit nga mga empleyado hindi sakop sa civil service law, wala sang benepisyo kaangay sang regular personnel, kang kontrata tubtob lamang sa 6 ka bulan kag subject para sa renewal. Paatag ni Rodriguez nga subong nga sitwasyon, dako ang tsansa nga ang kontrata sa nasambit nga mga empleyado ang hindi na ma-renew o kon ma-extend. Nagalaom si Rodriguez nga tamdon sang presidente nga pangabay nga ma-extend ang kontrata sa mga empleyado tubtob Disyembre 31 tuig 2020 agud mabutang sa seguridad ay trabaho sa panahon subong sang COVID-19 crisis. Ginkompirma ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Brigadier General Edgar Arevalo nga 23 ka kumpirmado nga kaso ng COVID-19 sa ila personnel ang naka-recover na kag nakabalik na sila trabaho samtang ang napulo nagapabilin nga confined sa hospital. Sa laging handa press briefing ginpahayag ni Arevalo nga may 33 ka AFP ang nagpositibo sa balatian. Dugang pa ni Arevalo nga 141 ang ginakabig nga probable COVID-19 cases nga ginabugusan sang 111 ka military personnel, 4 ka dependents kag 26 ka civilian employees kag 177 naman ang ginakabig nga suspected cases nga ginabugusan sang 141 ka personnel, 21 ka dependents kag 15 ka mga civilian employees. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:35. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon na bulayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid inabot posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani iya rin ang solusyon Superfiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kanang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan niyo colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Superfiber. Superfiber, another quality products ng Life Extension Philippines. Superfiber para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang Superfiber kag Life Extension Vitamin D3. Singapore nagpalawig patubtob Hunyo 1 sa ilang partial lockdown. Samtang kompanya nga tag-iya sa helicopter sa Kobe Bryant crash ginkasuhan sang pamilya sang 4 sa mga biktima. Kaging online shopping bla, paano nato masulit ang online shopping bisan pa nga may COVID-19 pandemic. Pinatanan sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton.
sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolon Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:40. Kag sa naman nga Balita International, ginpalawig pa sang Singapore sang duga nga 4 pa ka semana ang ginapatuman nga partial lockdown sa mga pungsod. Ginpahayag ni Prime Minister Lee Hsien Loong nga mga desisyon ang ginpatigayon bangod sa paday nga pagtaas sang kadamuon sa manalatnan sang balatian. Ang rason sang pagtaas sang kadamuon ini matapos ang mass testing. Natala na kung tanay nga magatapos ang lockdown sa Mayo 4, apang ginpalawig ini tubtob Hunyo 1. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, samtang ang mga gobyerno kag Bangko Sentral sa Asia Pacific nagatingwa karon nga mapaganagan ang halit nga tugas ng COVID-19 pandemic. Ang Moody's Investor Service nagpahayag ng initanan nga mga tikang ang kulang sa gyapon sa pagproteksyon sa mga pribado nga sektor sa sining pandemic. Sa tubtob Abril 9, ang overall banking sector outlook sa Moody's para sa Pilipinas ang nangin negatibo, pareho sang iban man diri sa Asia Pacific region, magluwas lamang sa Mongolia. Base naman sa latest assessment sa Moody's, ang Philippine banking sector nga asset risk, operating environment subuman ang ilas ning profitability kag efficiency ang nagasarurot na sa tunga sang krisis sang COVID-19. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 50 pesos kag 84 centimos, ang Singapore dollar 35 pesos kag 50 centimos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 56 centimos. Kag sa ito naman nga Balita Entertainment Action Boy, si Piolo Pascual or si Papa P, may panawagan siya sa iya nga mga fans. Nga habal niya palanggaon kung naton Action Boy, ang aton nga Mother Earth or ang kalikasan bala Action Boy sa Tagalog pa.
Oo. Sa iya nga social media account, nag-share siya sa nga message. Kay subong nga adlaw Aksyon Boy, gina-celebrate ang mong ika-50th anniversary sa nga Earth Day. Do ka Earth Day subong nga. Hindi daw ka Earth Day gina subong nga adlaw Aksyon Boy. Di ba ako may Earth Day ka patay ta na sa mga suga nga may do ka start 7 p.m. tapos ipasigawan lawat mag-night. 1 hour lang siya pagpatay sa suga. Di labi mo na Earth Day. Earth Hour pag Earth Hour pag inaya. Earth Hour. Sa mga may nagahimo man sila Aksyon Boy bisan Earth Day. Kay kalain man kung bilog nga adlaw tapos yun nga aton yung mga kuryente, no? Kabudlay siguro. Kabudlay gid Aksyon Boy. So mga lang kay hindi naman ganalan nga patyunta nga aton yung kuryente kayo isang sinikos lang gamatomato. Kalain. Kaya sila nagabuylog sila sa sa Earth Day. Earth Hour. Amo na so siya. So pag brown out di mo gabuylog sa Earth Day. Hour. Amo na siya. So, kabalo kasi Aksyon Boy, si Papa P, daan niya. Doka, niya siya subong, doka nature lover. Gini siya daan subong. Ikaw, ya? Papa B. Papa P. Sa'yo mo ti Papa B, kaya. Nature lover. Kaya mo, ya? Dog lover. Or lover ka lang idyanan. So, Aksyon Boy, subong, kag man siya gali Aksyon Boy ha, si Papa P, ambassador man siya Aksyon Boy, sang worldwide fan for nature. Ang gali nga gid siya, upod gid siya sa pag-protect sang aton nga Mother Earth. Kanimo niya, ano siya? Amo na nanawagan lang siya nga palanggaon nato ng aton nga nature. Yes, correct. Environment. So Aksyon Boy, nature ang palanggaon mo, hindi kung sino-sino palangga. Correct man? Correct man. Balita sa sports. Nagpasaka ang mga pamilya sang apat sa mga pasahero nga kaupod nga napatay ni basketball icon Kobe Bryant sang wrongful death claims batok sa kompanya nga nagpanag-iya sang insakyan nila nga helicopter. Sabtong Lunes nga adlaw sang ipasaka ang pinakabagong kaso sa Los Angeles Superior Court kontra sa Island Express Helicopters Incorporated nga operator sang sining aircraft kag tag-iya sining Island Express Holding Corporation. Ang among nga magkasong ipasaka sang mga himata sa mga biktima nga sanday Christina Moser kag John Altobelli, ang asawa sining si Kerry kag ila 14 anyos nga anak nga si Eliza. Balita Espesyal! Alright! Energy! Aksyon Boy! And happy Wednesday. Subong adlaw, ma-start na implement Aksyon Boy ang Provincial car passes? Yes, So, kung wala ka sang importante, malaga tinutuyo, Aksyon Boy sa syudad sang Bacolod, mas mayo pa nga magpahuway-huway ka na sa inyo. Sino nga tagaan sa provincial car pass naman? Sa pagkabalo ko gawin Aksyon Boy. Kasi yung mga kuha ng may mga deliveries, may mga muna, hindi? Mga amo na siguro Aksyon Boy. Kay 200 lang na kuno kabilog ang ginapanagtag. So, sa mga sa mga government employee, Aksyon Boy, automatic naman sila pwede sila kasi syempre mga essential, man na sila, workers. So, muna, sa mga iban, kay basta bala magasayang lang gasolina nila sa pagbiyahe, especially kung haling ka pa sa kabangkalan, tapos wala ka man lang sang tuyo, dring kagulat ka sang provincial car pass, so kanugon lang, balik ka mangyapon pag abot sa border sang Bacolod. Pero patumang gyapon ang number coding ni sila ya. Number coding ni sila ya. Yes, pareho man gyapon sa aton, odd even. Number coding, odd even. Karak. So, sa aton nga balita, special Aksyon Boy, ari lang mga tips, maghatag kita sang tips para masulit gid ang online shopping. Bisan nga may COVID-19, special diri sa aton damo na sa mga restaurants, mga grocery stores, even pharmacies, Aksyon Boy naga-deliver sila, di ba? Subong niyo kita mo yung mga mga delivery niyo kasi sibad lang. Sari-sari nga mga kompanya, no? So mag-order ka lang da. I-deliver sa imo. I-deliver. Even groceries, so Aksyon Boy, minimum purchase lang of 1,000. Usually, ko gakakitaan So, minimum purchase lang. Ang delivery fee daw, 45 pesos within Bacolod na nakamama na siya. Sorry, ang preparasyon mo, para tips mo, para masulit mo ina. Kasi syempre, ginbayaran mo man mo ang delivery fee. So, una Aksyon Boy, i-prepare mo ang listahan sa imong nga balaklon. Kaya para hindi man mausik mo internet. Kaya kinanglan mo man ang internet mong, kasi bala mag-dra na lang mas stay ang imong
attention bala. So dapat nakalista na siya nga Basin ba ka daan. panundom ka pa, sige lang na kaon sang imo nga data. Na mo na siya. Tika, mahal man bala sang load Aksyon Boy para sa data, di ba? So dapat ilista mo gid siya nga daan. Isiguraduhon mo gid nga nakalista para hindi ka na malawigan dira sa nga pili pag-browse. Kag hindi ka malipat eh. Oo, kaya hindi ka malipat sang kulang sa imo nga ano. Kay basi na ano mo na check out mo na tos kulang gali patis. Kaya nagali patis inyo balay. Nagali ahos. Na- Ahos, pwede mo na da? Pwede eh, meron sa Kadiwa bala. Ah. Nasa probinsya, gadulong na sila Aksyon Boy. So next, dapat ilawigan mo man, mas palawigan mo pa imo nga pasensya. Kaya hindi nga tapos mo click bala, ara dayon sa inyong balay. So usually mga 1 hour. Pero aguro ka syempre pamaklon para sa mga ano mo, di ba? Ma-deliver. Hindi man na yan naka-prepare nga daan. Yes, correct. Wala pa Pareho siya. lang nag-grocery ka man ah. Oo, pare lang ang Pareho grocery ka. nagpanindahan ka bala. Ngati, galibot ka pa, gapangita ka pa. Correct. Kaya basta bala galuto, kato sang ano, tapos kulang gali isang asin, kadugay mo to sang asin ko nga nag-ordnan. Amo na. So mga hulaton mo, mga 30 to 1 hour, gina-Aksyon Boy, ang imo nga hulaton. Ipatso mo lang ang gasol mo eh, sa imong ginaluto. Walang wala Hindi ka pa na asin. magluto kung kulang kas panakot. Correct. Simple nga sitwasyon ha. Make sure mo anay. So, yes, correct. Next Aksyon Boy, i-check ang naglain-lain man nga services pa sang store. Antes ka magbakal, make sure mo kay basi may mga gina-offer sila nga kung magbakal ka sa umuni, may discount, umaninan. Hindi ka lang bala magpili-pili lang dayon. But at least nasulit kid, makatipid ka man. Kaya damo, bala sa Aksyon Boy sang mga buy one, take one. Kaya manong expire na gali. Ay 1 month na lang. Ako oo. pag ng taon mo ang expiration Correct. date. Oo. Kay sa naligat, ano man ko bala, di man grocery, kaya ka over din. Nag-visit lang. Nakita ko, uy, ang milk ng buy one, take one. Sus, paglanto ko, ma-expire na gali sa April 13. Naglakat ko April 1. So, April 13, ma-expire na. Ito kadasig Hindi lang. mo maubo sa trisik adlaw lang ang baklon mo? Hindi eh. Aha. Kaya dako siya. Correct. Tapos ako lang Wala mo isa. inom eh. Ay, muna. Gatas na gina. Tapos, next Aksyon Boy, magbakal ka sa mga, sa mga lihitimo nga online store. Kasi bala nag-order ka, nagbayad ka, nag-abot. Kaya mo, galigid bakalan, hindi amo. Mo, unang kilala. Imbes dapat sa tindahan ni Aling Nena, sa tindahan ni Aling Nene, kanto. Tikon-tiway may nakabot si mo nga produkto. So, may meron dan iban, cash on delivery, meron mo na ya. Meron man niya bayaran mga daan sa yung mga card. Kasi nag-order. Pero mas safe, gid Aksyon Boy, nga cash on delivery, no? Correct. Mas safe. Mas na safe yan. siya. Ma-check mo pa ang item mo. Oo, Mas ikaw nag-order ka sa bongbong, pero nakabot sa imo, alin sa bangbang. Sa bangbang. Muna. Basta nag-order ka, mamo, na nagabot mo King Kong. Kapangsot mo naman ang King Kong, di ba? Nga, King may Kong ihin na, na siya, sakto. oo. Puta, nga kapangsot niya man, no? Di ba? Pero kanamit ng Aksyon Boy, no? Kananam, no? Tig-ana siya So, kaya yan na nga daw pink, bala na mo nang ang pink yan na bala nga kurit, bala, kita ka na daw pink. Asa na. kilid, ginano mo na. Kinakaon eh. Kinakaon mo, gina. Tika ka-colorful. True. Doon mo na gina yung colors ng King Kong, Aksyon Boy, no? Nga King Kong, how? Tika Pwede Barbie, kay Pink. mo ginagro pagwa guro ni King Kong sa unay. So, next Aksyon Boy, ariyo, importante mo na Aksyon Boy. Kag do ka, depende na sa imo, pero para sa akon, nami man siya Aksyon Boy. Maghatag ka sang tips sa nag-deliver. Babs, ang kamay lang. Malipay mo na siya Aksyon Boy. Correct? Kagundan ka pala tip, gandan si mo ya. Pala tip. Kay balo ka pila mo lang na ilang gina. Oo, butang tadabi, ano man lang sabi, 50, di ba 50, mga shin, no? Oo. Ang bayad sa delivery, pila 45 pesos, butang ta 35, 40. Tiyan mo lang naguro ang ilaguro, may gasolina pa sila. Kapoy pa Aksyon Boy. Bisan labor na lang nilang paminsaron mo. Correct? Sige. Yes. So, na siya Aksyon Boy. Mag-order ka gani sa ako ka lang order, kaya ako madeliver. Ikaw mag-grocery. May tip. May tips mo na. Good morning, anay kay Sally Amor, Gingging Arroyo sa Barangay Panukoy, Mayang Aga, sa kay Ana Brenda Alcantara Reliquias. Ay, ang friend ko ni Dugay na kami makita na, no? Terry Simpronyong, good morning, sa kay Raquel Di Maala, Teresa Linaha Kayaw, Julius Caballero, kay Yolanda Lanado, Gerald Babaw,
amigo ta Torco Jongko, Jokes, morning, Jong Yes, Torks. Turks. Idon Escopel, res noblizada sa Portal family dira sa Barangay Sumag sa classmate ko kay Alig Portal. Kag kay Elmer Abanil Gumban, good morning man. Kag kuha ko noon ang condolence sa family de la Cruz dira sa Kansilayan Murcia. Patyan ko rin, basta condolence, no? Of course. Uy, syempre. Sige. Island Reyes Legaspino, good morning man. Yes. Good morning mga Action Boys sa aton nga. Nagapamati diri sa aton Facebook Live kay Ma'am Elizabeth Gamala, kay Florisa Visitacion, kay Navi, ginsuli ang ngalan niya, basta si Navi, si Reggie Malvas, Dennis Roma, kay Junel, good morning. Alyorina. Oo, nansuli Sala naman. Castellana, Blanas mo? Yes. Kay Mem Jogons, kay Arcadio Arceo, kay Relica Bayarcal. Good morning. Kay Nene, kay Nene Cafe Campaniel. Teodora Londres, kay Maria Luz Macunat, JR Panagiton, Sortida Zedric, Raylene Parcon, Rosita Gonzalez, Jose Cuenca, si Jean Stone, Grace of Britannia, Gerard Bayona, Josie Gatti Logo, Ter Sancho, good morning, good AM, Boy Duran and Eden Cabatu. Good morning. Kay Kiame Mondeniedo. Kaya ko na, nablos ko na. Ay, nablos mo nila. Kay Jeffrey Sofia, Padernal Mondoniedo. Mondoniedo. Kay Jeffrey Sofia, Action Boy, kagamonitor sila sa barko kuno Scandi Neptune. Ginag-greet niya lang Sofia family. Kaya Sugar Brown, kaya Josefina Generato, Sostena Glyn, kay Mario Lonies, kay Alagad Kevin Henry. Mas lagurong sa sa Hinubaan, Alagad Radio 100.5. Alagad Radio. Good morning dira sa taga Banwas ang Hinubaan. Yes, and si Palay Nons Connection Boy. Kay Chiron Villarido, Leonila Tarosan, kay Jelan Batislaon, Albert Arsgado, Via Jonathan, Tintin Aguirre, Corazon, si Mifa, Yolanda Galyagar, kay Toj at Soka, Joanne, Nicor, Nelia Canyeso, Anthony Hugos, Labayan Eduardo Jr., Bel Reyes, Eno Novella, kay Evelyn Pomoseno, Sol Ping, Susan Teruel, Alberto Alesgado, good morning, Richard Pagado, si Maring Tesha, good morning, si Mare, kay Apol Barido Florentino, kay Via Jonathan, Jermely Emesino, kay Zenaida Palo, Benny Gilyada, Edith Biasca, John Mateliano, Jocelyn Calamaan, Rosalind Peruelo. Good morning. Sige. Rona Pilada Lewis, mangaga. Kay Ma'am Andrea Amanda Jaime, good morning man. Kay Jack Dinila, ang taong nawalan ng kahita. Ay, Happy birthday sa tanang yung birthday action boy. Sige, sa Matagos Ciudad Sambago, good morning Diras. Ano pagkakilio kay Adnil Alegar Best Action Boy, kay Adrian Pagba, Nonoy Casanyeta, good morning. Sige. Ito kinamatiyan natin mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Hupon. Ang inyo naman nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.